Isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kig sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 9 sa bulan sang Enero sining tuig 2022. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Pagpatay sa leader kag 3 katapos ang Arnold Aki Quadra Robbery Group, ginatinguhaan nga masulbar sa Bacolod City Police Office.
Bago City Police Station nagapanawagan sa maka-identify sa bangkay ni alias Koga na ginintang sa Bago City kahapon sang kaagahon. Truck driver sa Barangay Alianza, Bago City, patay matapos ginlutang sang wala makilalan nga persona sang Biyernes. Mga nakasakay na sa barko antes pa ang pag-epekto sang pag-require sang RT-PCR test sa pagsulod sa Bacolod City nagikan sa Alert Level 3 nga lugar, igapaidalon sa rapid test pag-abot sa Pantalan. PNP magaumpisa na sa pagtukod sang checkpoint sa pagsugod sang election period subong nga adlaw. Sa balita national, aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, liwat nga nagdangat sa masobra 100,000. Nga voice clip nga magapatuman sang total lockdown sa bilog nga Pilipinas. Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines nagpasalig nga gina-replenish na ang supply sang paracetamol sa pungsod. Sa balita international, pagpang-atake sa mga bandido sa Nigeria, ginaaligar na kapatay na sa masobra 140 o 140 ka mga pumuluyo subong nga simana. Sa balita sa negosyo, motorista liwat nga mag-aatubang sa ikaduwa nga hugnat sang oil price hike sa masunod nga simana. Sa balita sa hinampang, Filipino pole player Dennis Orculio wala gin pasulod sa Estados Unidos bangod sa issue sa visa. Sa balita sa entertainment, 12 anyos nga Filipino singer daog sa Italian TV singing contest. Sa balita espesyal, babae sa New Zealand nga nagdalagan sa sulod sang 21 kaadlaw, nakakuha sang Guinness World of Record. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa taknang 6 sang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran, sa tanan nyo man nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw nagpamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kung sa audio web streaming sang www.bomboradio.com. Ang official website kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kag karon sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the Second. Kag karon kadto na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ginatinguaan sang talatapan sang City Director sa Bacolod City Police Office nga matulid ang rason sang pagpatay sa ginatudlo nga leader sang kag tatlo ka mga miyembro sang Arnold Aki Quadra Robbery Group nga amo ang ginaaligar responsable sa serye sang hold up sa syudad sang Bacolod. Madumduman nga pasado alas 6:30 sang aga kahapon, nasapuan ang bangkay sang magpakaisa nga si John Del Raffles ag Lionel Raffles Jr. sa dalan sa tunga sang campus sang Tubo sa sitio Lango, Barangay Blooming Treat, Banwa sang Murcia. Nakabaklid si John Del kag may igo sang tiro sa likod, ulo kag iban nga bahin sang lawas. Samtang sa unahan sini, nasapwa naman ang bangkay sa iya nga pakaisa nga si Lionel Raffles. Ini ang ginsundan sa pagkasapos ang bangkay sa ginatulo leader sang grupo nga si Arnold Aki Quadra sa higad sang suba sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod, pasado alas 7 sang aga kahapon. Si Quadra ang may igo man sang bala sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas. Kahapon sang kaagahon, isa man ka ginapahiyag, miyembro sang Aki Quadra Robbery Group ang gintiro malapit sa kanal sang irigasyon sa Purok Malipayon, Barangay Atipuluan, Syudad sang Bago. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginapahayag sini nga nagapadayon ng mga kapulisan sa pag-imbestigar agud nga matulid kun ano ang ginhalinan kag rason sang pagpatay sa mga biktima. Ginpahayag man sang City Director nga mahimo nga natabo ang insidente bangod madamo na ang mga nabiktima sa nasambit nga grupo kag madugay naman ang mga ini nga ginareklamo. Suno kay Martir, santo man sa pangusisa o kung sa pagpangusisa sini mayara sang pending nga 4 ka warrant of arrest sang robbery, drugs kag iban pa nga kaso si Aki Quadra kag madamo man ang grupo sang ginpang biktima sa mga subdivision. Ginatulid pa sang City Director kung nalakip si Quadra sa drug watch list sang BCPO. Nagpanawagan man ini sa mga nabiktima sa nasambit nga grupo nga magpadulong lamang sa mga police stations agud nga matumod kung ano ang kahilabtanan sa mga grupo sa mga kaso nga ginpasaka batok sa ila. Sunod sa City Director nga padayon pa ang pag-imbestigar sa mga investigador sa nasambit nga mga insidente. Check ko kanina, no, may parang may ara siya, 4 na warrant of arrest pending, warrant of arrest. Kasi may mga damo pagid sila kuno na maigo sa mga subdivisions na sulod nga wala man sila ma-identify. Kaya pero yung mga kamonos na mga grupo, feel free lang to
Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang nagkamanawagan ng Deputy Chief sa Bago City Police Station sa mga himata, grupo ukon kakilala sang biktima sa pagpangluktang sa Purok Malipayon, Barangay Atipuluan, Bago City kahapon naging kilala kay alias Kogan, ngayon ang i-verify kag kilalahon. Madumduman nga 1:30 sang kaagawon sang nagduntad ang pagpangluthang sa ginatudlo ang katapos ang Aki Quadra Robbery Group malapit sa irigasyon sa nasambit nga barangay. Matapos ang halos 5 kalupok, nasapuan sa mga kapulisan ang bangkay sang biktima nga nagahapaon kag ini ang may suksok ka face mask. Wala sang tsinelas, nakasuksok sang ito mga shorts kag blue nga t-shirt. Si alias Kogan na madamo man sa mga tato kag nakasulat sa butkon sini ang Richard Mayor kag Podadero. Suno kay Police Lieutenant Joseph Haro, yara sa karon sa Baxter Funeral Home sa siyudad sang Bago ang bangkay kag mahimo lang ini nga mapadulungan sa mga nakakilala sa iya, ilabi na ang mga himata agod nga ma-verify ang iya nga identity. Dugang paniharo nga makigiangot sa Bago City Police Station ang mga nakakilala sa biktima agod makabulig sa investigasyon. Sa inisyal nga impormasyon, si alias Kogan ang residente sa Barangay 35, Bacolod City. Nagpalaktabla kaya Dr. Hindi Magiging na ilogid yung doktor ng pintahan ng kato. Iligasi sa iya na punso kagay sa bago sa iya sa braso. Subo mamara lang iya nga bangkay sa Baxter. General Parlo dari sa Bago City. Pakilala sa iya na membro. Kung yan niya, pwede nila dikatuan. Dagi verify yun para na ma-identify si kilala o kung membro ng ilang pamilya. Ang kabayan sa pahayag ni Police Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief sang Bago City Police Station. Patay ang isa ka truck driver matapos nga gintiro sang wala pa makilalan nga suspitsado sa Purok Mainos Wagon, Barangay Alianza, Siyudad sang Bago sang Enero 7, Biyernes sang gabi. Ginkilala ang biktima kay Alex Saiko, 41 anyos, residente sang Purok Katubuhan, Barangay Mailom sa nasambit nga siyudad. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Senior Master Sergeant Hope Ogares, investigador sang Bago City Police Station, ginpahag sini nga santo sa ila investigasyon kag santo man sa panaysayon sang tricycle driver nga nakakita sa natabo ang krimen. Mahimo nga ginparahan ng biktima samtang nagamaneho sang truck kay nakita sini nga tiruhon siya sang suspect nga naglumpat ang biktima sa ginamaneho sini nga truck sang ini ang ginlutang sang wala nakilalaan nga suspect. Ginlaot pa ang biktima sang suspect kay gintiro kun sa diin nagkamang pa kag nagsuot si Psycho sa tricycle sang ini ang gintiro liwat kag nakaangkot sang duha ka pilas, isa sa liog kag isa sa ulo ang gintunaan sang kamatayon sini. Suno kay Ogares, santo sa pahayag sang witness, wala sang ginsakyan nga salakyan ng mga suspitsado. Pungod pagkatapos sa mga ini tiruho ng biktima, nagdalagan ini padulong sa suba malapit sa lugar. Nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa natabo nga shooting incident. Agod nga mahibuluan ang motibo kasubong man ng suspitsado nga nagpatay sa biktima. Paglutang sa iya, sir. Sa amon nga initial investigation, ang igo sa biktima naton is sa isa sa liog kag isa sa ulo. So according sa witness, no wala ni saya sa may ginsakyan. So dogin parahan niya lang ni Blaser ang driver, then amo to gintiro ya. So then after nga gintiro, so nagdalagan na sa sir pakadto sa suba ang suspect, sir. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Senior Master Sergeant Hope Ogares, investigador sang Bago City Police Station. Magapaidalom sa rapid antigen testing sa tion nga mag-abot ang mga pasahero sa siyudad sang Bacolod nga nakasakay na sa barko antes pa man maging epektibo ang ginpagwa nga Executive Order No. 1 Series of 2022 ni Mayor Evilio Bingley Lardia. Unsa diin nakasaad diri nga maumpisa sa Enero Domingo nga adlaw ukon subong nga adlaw ang mga pasahero nga nagikan sa Alert Level 3 pasaka ang required sa pagpasa sang negative RT-PCR test, SPAS, vaccination card, online backtrack registration kag valid ID antes pahanugutan niya makasulod sa syudad sang Bacolod. Samtang sa mga empleyado naman sa mga gobyerno ang dapat naman nga magpresentar sa presentation valid ID nga issued sa respective government agencies. Ang mga fully vaccinated nga opisyal kag empleyado sang gobyerno magapresentar sang vaccination card. Apang ang mga government officials kag employees nga partially vaccinated kag mga wala na bakunahan ang required magpasa sang negative RT-PCR test result nga valid sa sulod sang 72 oras kag magapresentar sang original certified nga true copy sa ilang travel order authority nga gin-issue sang head sang agency o kon authorized superior. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod City
Emergency Operations Center Executive Director M. Ang gibayag sini nga bangod nakasakay na ang mga ini antes sa man nangin epektibo ang EO nga gipagwa sang alkalde sa syudad sa Bacolod. Mahimo lamang ang mga ini nga magpaidalon sa rapid antigen testing sa tion nga mag-abot ang mga ini sa syudad. Apang gidathagman sini nga ang mga humalin subong nga adlaw Enero 9, 2022 nga wala na sang makasulod sa syudad nga hindi magpresentar sang negatibo nga resulta sang RT-PCR test. Gimando man ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia nga hugot naman nga bantayan ang mga nagasulod sa airports kag seaports sang syudad. Ang aton mo sina Bombo pag-abot nila ma-conduct lang rapid antigen test. Tanan nga maabot nga wala iya sang result sang RT-PCR. I-rapid antigen test na sila pag-abot nila diri sa Bacolod. Ang kabahin sa pahayag ni Bacolod City Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Magasugod naman ang checkpoint nga patigayunan sa mga miyembro sang Philippine National Police o PNP kadungan sa pagsugod sang election period para sa 2022 national and local elections subong nga adlaw Enero 9. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, spokesperson sa Police Regional Office 6, iga-apply sang kapulisan ang plain view doctrine sa pagpatigayan sang checkpoint kung sa diin maga-request sa nagamaneho sang salakyan niya papanaugon ang bintana agud niya malantaw sang kapulisan ang sulod sang salakyan. Sa tion nga may makita nga armas, pag-atsekyaron sang kapulisan kung mayara ini sang certificate of authority nga magdala sang firearm. Ang checkpoint ang pangunahan sang pulis apang sarangman nga mag-upod ang miyembro sang Philippine Army kag coordinated sa election officer sang banwa o konsyudad. Kung gabi naman ang checkpoint, dapat nga ipahampang tang ini sa masanag nga lugar kag mas maayo man kung nagaandar ang blinker sang police patrol. Nagakadapat man nga nagasuksok sang prescribed uniform ang mga pulis kaangay sang field service uniform o kon camouflage. Nagpanawagan man si Soles sa mga aspirants kag mga supporters nga magbulig sa otoridad agud nga malabot ang honest, peaceful kag orderly elections. So, sa tanan nga mga pumuluyo sang Bacolod or sa tanan nga pumuluyo sang Pilipinas kay kabalukop naka-Facebook live kita subong. Yes, ma'am. Sa aton na pagkandak ng mga PNP checkpoints or COMELEC checkpoints across Western Visayas, ang gina-observe naton is plain view doctrine. Magsiling plain view doctrine na Bombo Erlin, pagpondo sang salakyan, no, i-request ini sa aton mga kapulisan, no, nga ipapanaog ang bintana and i-request din siya, no. O lantawon ini sa aton nga mga kapulisan ang sulod sa salakyan. Abo silingon pag plain view, hindi mang okay ang aton mga kapulisan kung ano ang makita niya sa sulod sang salakyan, amo lang ina. Ang kabayan sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Ginathag sang chairman sang Drugstore Association of the Philippines sa mga pumuluyo nga wala sang shortage sa supply sang paracetamol sa pungsod. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Jovelyn Blanca Flor, ginpayag sini nga wala sang shortage sa paracetamol apang mayara sang limitado nga supply. Bangod sa nakaligad nga bulan sang Desyembre, wala sang maayo nga distribution o kon replenishment sini sa mga drugstores. Suno kay Blanca Flor, wala sang rason na mga pumuluyo nga mag-hoard sang bulong kag mahimo nga maabot ang tion nga mangin kanugon lamang ang madamo nga gimbakal nga bulong. So diri sa tion nga magbakal sang bulong dapat siguruhon nga nagkakaigo lang nga gamiton sang pamilya agud may mabakal man ang iban nga mga pumuluyo nga nagakainahanglan sini. Ginapahayag man ni Blanca Flor nga hindi kinahanglan nga magpanik bangod hindi maubusan sang bulong. Suno pa diri ang paracetamol lang hindi man amo ang bulong para sa pasyente nga natapikan sang COVID-19 labi na sang Omicron variant. Nagpanawagan man ang chairman sang Drugstore Association of the Philippines nga hindi kinahanglan nga mag-hoard sang bulong sa karon. Nakita man ni Blanca Flor nga rason sang pag-surge sang kaso sang COVID-19 sa Manila kung sa diin naubos gilayon ang preferred brand sang bulong apang nagpanindugan ini nga wala sang shortage sa bulong bangod na ubos gilayon ang bag-o nga ginreplenish sa mga butika. Nagpanugyan man ini nga hindi magkahadlok nga maubusan sang bulong bangod madamo sang generic brands nga mahimo ibaylo sa kilala naton nga brand
sini. Nagpanawagan man ini sa mga punuyo nga hindi magsalig sa pagbakal sang bulong online bangod badamo sini ang mga peke. Dapat mangusisa anay antes magbakal sang bulong kag siguruhon nga naginbaklan nga store sa online ang mayara sang physical store sagud nga malikawan ang makabakal sang peke. Ginsiguro man sini nga sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nga stable ang supply sang bulong kag wala dapat sa ikahadlok ang mga pumuluyo nga maubusan sang supply. So, sa tanan nga mga pumuluyo sang Bacolod or sa tanan nga pumuluyo sang Pilipinas kay kabalukop naka-Facebook live kita subong. Yes, ma'am. Ginapanawagan ko sa tanan nga wala kita unang-una, wala kita shortage sang paracetamol. May ara kita kumbaga limitado nga supply kay tungod sang December nga nagligad nga wala maayos ang distribution o replenishment sa mga drugstore. Ang kabahin sa pahayag ni Jovelyn Blancaflor, Chairman sa Drugstore Association of the Philippines. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal, ginakalipay sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o na MBCCI ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga kadtuan sa mga barangay officials ang unvaccinated nga pumuluyo kag hambalon nga hindi magwa sa balay. Sa Talk to the People ni Duterte sang Webes, ginmanduan sini ang mga barangay officials nga tumuron ang mga pumuluyo nga wala pa nabakunahan batok sa COVID-19 kag hingyoon o kon manduan ang mga ini nga magpabilin lamang sa ilang mga puluyan. Sunod sa Presidente kon magpamilit ang unvaccinated individuals kay magpadayon sa paglagaw, may dibera mga barangay officials nga i-restrain o kon arestohon ani. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, ginakalipay nila ang mando ni Duterte bangod nga isa sa rason sa pagdamo sa karon sang kaso sa COVID-19 sa pungsod ang mga wala ginaubra sa mga opisyalis sang barangay ang ilang mga trabaho. Sunod sa iya ang mga barangay officials kay barangay tanod among makatumod kundiin nga mga panimalaya ang wala pa makabakunahan batok sa COVID-19. Surod diri sa mga barangay, makita nga wala na bakunahan bangod yari diri ang mga unemployed kag self-employed. Suno kay Carbon, hindi kaangay sa mga empleyado ang gina-require nga ang safety seal sa ilang nga ginatrabahuan nga mga establishmento. Wala naman sa nagaduso sa mga nagapamantay, nagapanglabada kag mga nagalibod nga magpabakuna. Gani iya ginakalipay ang nasambit nga mando sa presidente agom na bakunahan ang kadam-an kag malabot na ang herd immunity. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene Number 1! Fast! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa liwat, kami ang inyong mga kaupod. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kakaroon kanto naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita, national. Naka-record ang Pilipinas kahapon sang 26,458 kapanibagong nga kaso sa COVID-19. Ang pinakamataas nga daily tally humalin sa nagumpisa ang pandemic. Bungod sini ang nationwide COVID-19 tally ang nagdangkat na sa 2,936,875. 26,303 ang anay pinakamataas nga daily case count nga na-report sa tong Setyembre 11, 2021. Santo sa latest bulletin sa Department of Health, ang panibagong man nga mga figures ang nagtuga agad nga ang aktibo nga kaso sa pungsod ang magdangat na sa 102,017, kung sa diin 3,390 na ng asymptomatic, 94,007 ang mild cases, 2,842 ang moderate cases, samtang yara naman sa 1,462 ang severe, kag 307 ang yara sa critical nga kondisyon. Santo sa DOH, 26,458 nga na-report nga kaso kahapon, 26,277 o kung 99% ang nag-umpisa sa sulod lang sang 14 kaadlaw o kung gikan sa Disyembre 26, 2021 tumtob Enero 8, 2022 ang nagapanguna nga mga rehiyon nga may pinakamataas nga kaso sa nakaligad niya duha ka semana. Among National Capital Region o kung NCR nga mayara sang 16,139 o kung sa
61%, ginsundan sang Region 4A nga mayara sang 5,387 o kon 21%, kag Region 3 nga mayara sang 2,281 o kon 9%. Ang numero sa naka-recover ang nagsaka naman sa 2,782,723 matapos nga 1,656 ang nadugang sa mga pasyente nga nag-ayo na nagikan sa respiratory disease. Ang death toll sa pungsod ang nagdakat na sa 52,135 kung sa din 265 ang panibagong nga ginbawian sang kabuhi. Ginpahayag ni Octa Research Fellow Guido David kahapon nga ang COVID-19 positivity rate sa National Capital Region o na NCR ang nagdangat na sa 50% sa Enero sa is kaginalauman nga magsaka pa. Pinaagi sa tweet, ginpahayag ni David nga ang pagsaka sang positivity rate ang wala naghinay kag mahimo pa nga maglapaw sa 50%. Ang positivity rate ang nagatumod sa porsyento sa mga tao nga natukiban nga positibo sa COVID-19 nagikan sa kapugusan nga numero sa mga individual nga gipaidalom sa test. Kahapon, ang Pilipinas na nakarecord sang 26,458 kapanibago nga kaso sang COVID-19 cases, ang pinakamataas nga daily tally humalin sang nag-umpisa ang pandemic. Nga nagtuga agad magdangat ang nationwide tally sa 2,936,875. Suno kay David, samtang padayon nga nagasaka ang kaso sa NCR, Calabarzon, kag Central Luzon, amat-amat naman nga nagasaka ang kaso sa iban pa nga bahin sang pungsod. Ginpasaka na sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa Alert Level 3 ang 14 ka mga syudad kag probinsya nga mag-aapekto sumugod subong nga adlaw Enero 9 tubtob Enero 15. Samtang ang NCR ang ipaidalom sa Alert Level 3 humalin sa Enero 3 tubtob 15 bangod sa golpeada nga pagsaka sang COVID-19 cases sa nakaligad nga mga inadlaw. Sa idalom sa Alert Level 3 ang mga establishmento ang ginapahanugutan lang nga mag-operar sang 30% sa indoor venue capacity kag para lang sa mga fully vaccinated individuals. Samtang 50% naman sa outdoor venue capacity, apang dapat nga fully vaccinated ang tanan nga empleyado. Kalakip man sa ginadumilian sa idalom sa Alert Level 3 status ang face-to-face classes, contact sports, fun fairs o konperya, nga kasino kag iban pa nga mga aktibidad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Kagkaroon natin naman niya kantuan ng ating Bombo Patrol Reporter si Bombo Grace Lynn Parcon Lobaton para sa misa natin sa subong alaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piyakalinya, Bombo Grace Lynn, please come in. Bombo Zalde, live kita subong sa Our Lady of Candles Parish, no? Kag patagayon naman ang isa ka Santos nga misa sa sining nga ikaduha nga Domingo sa bulan Enero 2022. So, Bombo Zalde, ang sitwasyon nga sulod sang simbahan ang madamo-damo naman no, ang nagapasulod. Kag ang siyempo ta dire, medyo magulugal umon, may pagdulotalitki. Kag dito naman niya sa guano sa akon nga tuo nga bahin, may gamay nga init, no? Diri sa tuo ay sa sa wala naman nga bahin, medyo maggulugal umon, Bombo Zalde, wala ka sa may makita nga klaro bala, no? Nga color blue, no? Sa kalangitan. So, kaya mo ginamapanugyan natin, Bombo Grace, siguro sa mga kauturan natin bala nga may plano pa nga maglakat subong pakadto sa simbahan o kung may mga pagalaktan sa subong nga aga, magdalagid kita sa panaming ilabi na Bombo Grace Lynn nga daw kauso gidang trangkaso. Yes, Bombo Zalde, no? Bisan din ka magkadto labi na gid subong nga adlaw sa simbahan, madalagid sang tayong sang kalo abi kag maghalong man no kay kasi wala ulan tudo di madanlog man ang ating sa mga dalanon. So Bombo Zalde nagatugang pagid ang atong mga katawhan no sa pagsulod kapag attend man sa mga santos nga misa. So Bombo Zalde nagahambal natin ang communicator no kagukod na sa mga estudyante nga si Father Monsignor Felix Pasquin at ni nga patagayon ang santos nga misa nga puno sa pagdugma sa ating sininga mahal na Diyos. Poncioso, Pasiano idang Senior Tomas Poncioso and Paterna
idang. Subong man ginaupod man naton sa sini ang pagpasalamat sa birthday intention ni Sister Ana Nina Peña. Kag subong man ang pagpasalamat ni Vice Mayor Narwen and Rosa Velosa, Cedric and Mary Jesserin Joy Casacos, Alvin and Gibelin Bonyol, Ramon and Sonia Ponchoso and family, and Attorney Crispin Sumagaysay and Lelia and family. Subong man ginaupod man naton ang pag-ayo ni Carmen Pareño, Virgie Miraflores, family Casanova, Melanie Pasqua Dwyer, Nining Marianne for the successful teacher board exam of Mary Pugarso. Palihog magtindog ang tanan kag ato ni sug alawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin. Sa pagbukas sining misa, ikaw ang among pinakilala. Ikaw ang Ginoo, sa imo kami nagatuloy. Pagdaya, ang uningan ka. Ang agi sa among tanan na pagsimba. Sa pagbukas sining misa, ikaw ang among pinakilala. Sa kalan sa Mamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Sagyara man sa imo. Sa gihapon aton ginaselebrar ining piyesta sang pagbunyag sang Ginoo sa espiritu sang pagkatawo. Karon iya ginapahayag sa aton nga siya among anak nga labing nahamutan sang Amay. Kag ang Espiritu Santo yara sa iya sa pagsugod sang iya misyon sa pagluwad. Kita man nahamutan sang Amay. Dira sa aton pagkabuhi sang grasya nga aton nabaton sa bunyag. Mga otod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agul na magentapos kita sa pagselebrar sa ining balaan ng mga misteryo. Nagakompesar ako sa Diyos na makagagahong sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, o sa pagpatumbaya. Sa akon dako matuod nga sala, busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angheles sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabay nga maluway sa aton ang Diyos nga makagagahom sa tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
himaya sa Diyos sa kahit ahasan.
Mga buyo kita. Kapanan kapagalan at urusan ng Diyos ang pagpunyag ng Kristo sa subuhan sa porta. Ibukit pakulusay Sa pagpakilala sa amon nga siya, amo ang imo pinalangga anak. Padayon na sa amon, nga natawo liwat paagi sa tubig, kag sa Espiritu Santo, ang pagtuman sa imo kabubuton. Subong mga anak mo nga inayupan. Ginapangayo na mo nini sa imo, paagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa nagahinusol niyang katawhan, ang Diyos nagsaad sang manluluwas nga mangin kasubong sang isa kami gugmaon nga manugbantay. Sa iya pagbunyag, si Jesus igapahayag, bilang ginsaad nga manluluwas kag anak mismo sang Diyos. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaias nga propeta. Ang Ginoo nagasiling, yari ang akon alagad, nga akon ginpalig-on ang akon pinili, nga sa iya nalipay gid ako. Ginpunan ko siya sang akon gahom, kag magadala siya sing katarungan sa tanan nga kapungsuran. Hindi siya magsinggit ukon magbayaw sang iya tingog, ukon maghambal sing todo sa mga dalan. Mangin malulo siya sa mga maluya, kag mabinuligon sa mga makaluluoy. Magahatag siya sing walay katapusan nga katarungan sa tanan. Hindi siya madulaan sing paglaom ukon kaisog, kag magapaluntad sing katarungan sa duta. Ang malayo nga mga duta nagapaabot sang iya mga pagtudlo. Ako, ang Ginoo, nagtawag sa imo kag naghatag sa imo sang gahom, agod nga ang katarungan magluntad sa duta. Paagi sa imo, nagahimo ako sing kasugtanan sa tanan nga mga tawo. Paagi sa imo, magahatag ako sing kapawa sa mga kapungsuran. Pamukraton mo ang mga mata sang mga bulag, kag hilwayon mo ang mga yara sa madulom nga mga prisuhan. Ang pulong sang Diyos, salamat sa Diyos. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang Ginoo magbendisyon sing paghidait sa iya banwa. Dayawan ninyo ang Ginoo. Langitnon nga mga binuga nga may kabuhi. Dayawan ninyo ang iya himaya kagahom. Dayawan ninyo ang mahimayaon nga ngalan sang Ginoo. Kung magpahayag ang balaan, magsimba kamo. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang tingog sang Ginoo mabatian sa mga kadagatan. Ang tingog sang Ginoo mabatian sa iya pugos na kusog kag pagkahalangdon. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang mahimayaon nga Dios nagadagoob kag ang iya tingog mabatian sa mga kalalawran. Samtang sa iya templo, ang tanan nagasinggit, himaya sa Diyos. Ang Ginoo nagagahom sa madalom na tubig, nagagahom siya subong hari sa walay katapusan. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Sa pagbunyag sa iya, sa Jesus nagsugod na sa iya nga ministeryo. Siya nagkari sa pagdala sang maayong balita, kag ang maayong balita para sa tanan. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sang mga apostoles. Nagsugod si Pedro sa paghambal. Karon natalupangdan ko nga alangay ang pagkabig sang Dios sang tanan nga mga tawo. Kay ang nagakahadlok sa iya, kag nagahimo sang matarong, bisan ano ang iya rasa, nahamutan siya sang Dios.
Inyo nahibaluan ang mensahe nga ginpadala sang mga tawo sa Israel nga nagabantala sang maayong balita sang paghidait paagi kay Hesus Kristo nga Ginoo sang tanan nga mga tawo. Inyo nahibaluan ang bantog nga hitabo sa bukos nga Israel nga nagsugod sa Galilea sa tapos nga ginwali ni Juan ang nahanungod sa pagbautiso. Nakahibalo man kamo nahanungod kay Jesus nga taga Nazareth kung daw ano ang paghatag sang Dios sa iya sang Espiritu Santo kagahom. Nagkadto siya sa tanan nga mga duog nga nagahimo sang maayo nga mga buhat kag nagaayo sang tanan nga ginagamhan sang yawa kay ang Dios kaupod niya. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Sa iya nga paglaragway sang bunyag ni Jesus, ginkilala ni San Lucas si Jesus bilang anak sang Diyos. Ang amay nagsalig sang iyang misyon kay Jesus, kag ang Espiritu Santo ang magagiya sa iya. Ang amay nagsalig sang iyang misyon kay Jesus. Kag ang Espiritu Santo ang magagiya sa iya. Maya sa iyong upin. Kagyaraman sa imo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Nagdugang gagid ang pagpaabot sa mga tao. Kang nagsugod sila sa pagpalibog na hanungod kay Juan, kay base amo na siya ang Kristo. Gani si Juan nagsiling sa iya, ginabautisuhan ko kamo sa tubig, pero may isa nga mag-aabot gagamhanan pa sa akon. Hindi gid ako tako sa paghubad sang higot sang iya sandalyas. Pagabautisuhan niya kamo sa Espiritu Santo kag sa kalayo. Karon sa babautisuhan na ang tanan nga mga tao. Si Jesus ginbautisuhan man. Sang nagapangamuyo siya, nag-abri ang langit kag ang Espiritu Santo sa dagway sang salampan. Karon nga adlaw amo ang Nagasiling, ikaw ang akon hinigugma nga anak, nalipay gid ako sa imo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Karon nga adlaw amo ang official nga ending sa Christmas season. Nagkatapos ang Christmas season sa piyesta sang pagbunyag sa aton Ginoong Hesukristo.
Pero kung ang Christmas nagakahulugan, pagkaalwan sang Diyos, paghigugma sang Diyos, ang Christmas adlaw-adlaw aton nga iga kabuhi. Nga kauturan, ang pagbunyag sa aton Ginoong Heso Kristo. Ginbunyagan siya sa suba nga Jordan. Ang nagapagbunyag si Juan Bautista. Kag ang nagapalabunyag mga tao nga nagahinulsol sang ila mga sala, magkampyo sang ila nga pagpangabuhi kun sa aton pa mga tao nga mga makasasala. So ginabunyagan sila, tanda, ginahugasan ang ilang talag, ginabag ang ilang kabuhi, kag mga kauturan, ang aton Ginoong Hesukristo nag-abot, kag magpabunyag man. Pabunyag ato sa mga makasasala. Si Kristo Jesus wala sing sala. Nga ma-entra siya sa event o hilikoton para sa mga makasasala. Mga kauturan, amoy na ang pinakapunto nga sa Jesus nagkaridiri sa kalibutan, sa pagluwas sa mga makasasala. Kag agud maluwas niya ang mga makasasala, ginapabatyag niya sa mga makasasala na sila wala ginasikway sang Diyos, na sila wala ginakondenar sang Diyos, nga sila malahalon sa mahal sa mata sang Diyos. Apang nakasala sila, kag ari nag-abot ako para makikisa sa inyo, to be identified with you, to be at your side, agud patakon kamo sa inyo mga sala, kag luwason kamo. So ang pagpabunyag ni Jesus Christ upod sa mga makasasala was His act of being identified with the sinners sa tuyo nga luwason ang mga makasasala. Mga kauturan, kita in relation sa mga makasasala, are we condemnatory dayon? Nagakondinar bala kita dayon, nagasikway bala kita dayon sa mga makasasala. Ang Diyos ginapakita ni Jesus Christ sa pagpabunyag niya upod sa mga makasasala. Isa ko sa inyo, luwason kabutanan. Dason, ginasugid sa Ebanghelyo ni San Lucas, mga kauturan, sa pagbunyag sa kay Jesus Christ, ang langit nag-abre. For so many years, mga kauturan, balawig ang mga tinuig, ang langit sarado. Sa kabangdanan ng Diyos, akig sa mga tao. Tungod sang tagipusoon sang mga tao. Tungod sang pagpagkasala sang mga tao, nga nagaguyod sa ila pagkadto sa kamatayon. Karon pagpabunyag ni Jesus Christ, ang langit nag-abre, mga kauturan. Kung sa atong pa, ginatamod sila sang Diyos. Ang kalibutan ginatamod sang Diyos. Kag sang una, ang Diyos nagapakigbagay sa mga tao paagi sa hambal pinaagi sa mga propeta. Abang karon, pag-abri sang langit, ginapakilala, ginapahibalo sang Diyos nga siya upod sa mga tao.
sa persona sang iya nga anak, ang aton Ginoong Hesukristo. Abyerto ang langit, mga kauturan. Ikaduha, nagkunsad ang Espiritu Santo sa dagway sang pating. Ang pating, ang dove, mga kauturan, image of affection. Ang pating ukon ang dove is an image of kindness. Kakauturan in relation sa mga makasasala. Ang Diyos, mga kauturan, is kind. Ang Diyos, mga kauturan, has an affection and love for us. Amo inabot ang balon nga nag-abot ang Espiritu Santo sa dagway sang pating. Affection and kindness. Mga kauturan, palangga kita gihapon sa Diyos. Ikatatlo, mga kauturan, may tingog nga nabatian gikan sa langit. Tingog sang Amay. Tingog sang Diyos na Amay. Nga nagasiling parte sa kay Jesus Christ nga ginbunyagan ang hambal sang tingog. Ikaw ang akon pinalangga nga anak, nalipay gid ako sa imo. Nalipay gid ako sa imo. Mga kauturan, it was an affirmation, a confirmation alin sa Amay, sa Diyos, nga ginobra ni Kristo, nga nagpabunyag sa pagpakita nga nag-iisa sa mga makasasala, sa pagluwas sa mga makasasala, akto mismo sang Diyos. Kag ginakonformihan sang Amay, ang ginaobra sang iya anak, mga kauturan. Anak ko ikaw, palangga ko ikaw, nalipay gid ako sa imo. Mga kauturan, aton lantawon ang aton kaugalingon nga pagbunyag. Kita naging anak man sang Diyos. Pagi sa bunyag, adopted children of God. Isa lang ang anak sang Diyos, si Jesus Christ. Pero kita tanan mga anak sang Diyos, paagi sa bunyag. Paagi sa bunyag, ginadoptar kita sang Diyos na iya nga anak. Karon, paano naton i-value? Paano naton lantawon kag pagkamahalon ang aton pagkabinunyagan? Isa katawo, bantog na tao, si King Louis IX of France. King Louis IX of France. Kada perma niya sa dokumento, official documents, bilang hari sa Pransya, wala siya nagaperma, King Louis of France. Wala siya nagaperma sila. Ang iya nga perma, amo ini, Louis of Poissy. Ang spelling sa Poissy, P-O-I-S-S-Y. Ang perma niya, official documents, Louis of Poissy. Ano ang Poissy? The place where Louis was baptized. Siling niya, mas ginapakamahal ko ang lugar sa diin ako ginbunyagan sang sa katedral sa diin ginkurunahan ako nga hari. Pagbunyag sa akon nangin anak ako sang Diyos. Ang akon nga pagkahari, pagkapatay ko, waay untat na ina. Ang pagbunyag sa akon, naghimo sa akon nga anak sang Diyos.
Bisan mapatay na ako, magapadayon, kag amo ina ang akon passport to eternal glory. Amo inang akon pasaporte, pakadto sa himaya nga walay katapusan. Kay paagi sa bunyag nangin anak ako sa Diyos. Kakinkabuhi ni King Louis IX ang iya nga pagkabinunyagan. Ano ang mga sumpa naton sa binunyagan naton? Pagsikway kay Satanas. Pagsikway sa mga sala. Sa pagsikway sa mga pagtentar ni Satanas. Kagano ang promisa naton? Wala na kita sing pamatian, wala na kita sing tumanon, wala na kita sing pamatkagssundon Diyos gid lamang. Amoy na ginsumpa naton, ginsaad naton, sang kita ginbunyagan, ginkabuhi na ni King Louis IX of France, kag anong nangin ano siya? A very just ruler. Palangga sang mga tao, kag nahimo pa siya nga isa kasanto. Ang tawag sa iya hindi na King Louis IX of France, kundi Saint Louis of France. Mga kauturan, pagkabahalo naton ang aton nga pagkabinunyagan. Pagi sa pagbunyag, kada tupad nimo dira anak man sang Dios. Utod naton sa kay Kristo Jesus. Kaganong nabutang ang obra sa aton Ginoong Hesukristo, pagdala sang paghidait, pagdala sa justice, pagdala sing kapawa sa kadulom sang kalibutan. In other words, pagdala sang hugma sang Dios sa isa kag isa. Amo ina ang aton nga pagkabinunyagan. Palihog magtindog ang tanan. Tanan kita, nagatuwa ko sa isa lang. Salamang ka Diyos, amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga sa Hesukristo, bugtong anak sang Dios nga ginanak sang amay, sa wala pa ang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasana gikan sa kasana. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga. Isa sang kinaugali sa amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan na naog siya gikan sa langit. Kag ginpanamkon siya ni Maria nga Birhen. Sa lalang sang Espiritu Santo kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton. Sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos kag ginlubong. Kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan. Kag nagkayab sa langit. Naglingkod sa tuo sang amay. Kag kakari siya liwat nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingog. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa, Katolika kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sang paggabanhaw sa mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. O
Diyos nga mo namay, imo gid kinkahamutan ang anak, sang siya ginbunyagan. Kahamot man kami, imo ginhimo nga imo mga anak paagi sa bunyag. Sa amon pagsiling, kahamot ang imo katawhan o Ginoo. Kahamot ang imo katawhan o Ginoo. Para sa simbahan, agud nga padayon siya nga kahamutan sang Dios dira sa iya pagpatigayon sang mga buluhaton nga gisugudan ni Jesus sa pagdala sang kaluwasan, mga muyo kita. Kahamot ang imo katawhan o Ginoo. Para sa mga lideres sang aton pungsod, agud ang ila pagpangalagad publiko nga napunan sa katampad kag kamatuoran, magpahamuot sa mata sang Dios kag katawhan, mga muyo kita. Kahamot ang imo katawhan o Ginoo. Para sa tanan nga mga pamatanon, agud nga ang ila entusiasmo kag kaaptik magamit nila sa mga buluhaton nga nagapasanyog sang kabuhi kag paghigugma, mga muyo kita. Kahamot ang imo katawhan o Ginoo. Para sa aton mga Kristohanon nga katipingban, agud ang buhi nga pagpanaksi sang pagtuo, paglaom kag paghigugma, magpabilin sa aton nga nahiusa sa Dios kag sa isa kag isa, mga muyo kita. Kahamot ang imo katawhan o Ginoo. Para sa aton mga utod nga nagtagiwan, agud maimpon na sila sa katilingban sang mga santos sa langit, mga muyo kita. Kahamot ang imo katawhan o Ginoo. Kahamot ang imo katawhan o Ginoo, kay ginhimo mo kami tanan, nga imo mga anak, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog sa magpabilin sa pagtindog sa 2022 election prayer. O Diyos nga amon amay, sa amon paghanda para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila maging leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sang matutud nga pag-alagad, kag hindi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga hunahuna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sinitanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad. Lider nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan, kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi, kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, magupod kaunta sa amon, sang siningtion nga nagahanda kami para sa paalabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora de Candelaria, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Palihog maglingkod ang tanan para sa paghalad. Pinapagod
mga utod, ug ang aton sakripisyo, pagkabatunon sang Diyos, ama ay makagagahom sa tanan. Batunununta sang ginuang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan. Sa aton man kapuslanan kasabugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, batuna ang mga dulot nga amon ginahalan sa pagsaulog sang pagpahayag sang imo pinalanggam nga anak, kag bayluhi ni sang sakripisyo ni Kristo nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Magpasalamat Ginoo. kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay ti. Takos sa gangay ginyo magpasalamat kami sa imo, santos gamay, gamahanan kag walay katapusan nga Dios kay sang pagbunyag ni kay Kristo sa Jordan, imo ginpakilala sa amon sa wala pagkadaan ang misteryo sang bag-o nga pagbunyag pagi sa makatilingala nga mga tanda, imo ginpabati ang imo tingog gikan sa langit. Agod ang mga tawo magtuong ang imo pulong nagpuyo na upod sa amon. Pagi sa Espiritu Santo nga nagpakita sa dagway sang isa ka salampati, imo ginhibo ang imo alagad nga sa Jesus. Agod ang mga tawo magkilala nga siya ang Mesiyas, kaginpadala sa pagbantala sang kalawasan sa mga imol. Gani upod sa mga angheles nga nagaambak sa imo sa langit, ginabansag namon ikaw diri sa duta sa walay untat nga nagasiling. Ikaw nga tawag Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani padala ni mga Espiritu sa pagpasantos ining mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon malawas kag dugo sang amon Ginoong Hesus Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, iya ginbaton sa ginabubuton, iya ginkuha kag ginpamihap-pihap ang tinapay. Nagapasalamat sa imo kag iya naging panagdag sa iya magagintotonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag magkaon sini. Kay niya mangakon lawas may gatugyan para sa inyo. Pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag iya nigyan palibot sa iya mga gintutonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan kag maginom sa sining kalis. Kaya di mang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan kasugdanan. May gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan.
Misteryo sang pagtuo. Kanamay ang mga inarat sa mga tinapay sa kabuhi kami sa kalawasan, sa pagsaulog naman sa kandemana, sa pagkamatay kapagkabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga magatako sa pagkatubang, kag sa paghalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo, magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdamang imo simbahan na lapnak sa buga sa kalibutan, himpita sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo sa Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban, ang mga kalag nga amon subong ginapamisahan, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkanamatay sa pagkaabiyan, patunas na sa pagtanaw sa mamaymayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambok, kag kaluoy kag bendisyon ni ang mga nagapangita kag nagapangayo sing pag-ayo, hiling kag pagbulong sa ilang kahimtangan. Ang mga nagapasalamat kag ang may mga special intentions, agud mambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Loisa ang Diyos, upod kay San Jose, iya esposo, upod sa mga apostoles, kay sa tanan nga mga santos, na nagpahamot sa imo, paagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, Amay, nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Sugo sa aton maluluwas ng sunod sa iyong gintudlo, mga muyo kita sing may dako nga pagisari. Agdayaw ang imong ngalan.
Pagason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan natagi kami isang pagdait sa amon mga inadlaw. Buligay kami agad malawas kami gihapon sa sala kag palit-una kami. Sa tanan nga mga balalibansam tanaga paabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabanik sa Kristo nga amon manluluwas. So Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagkidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagkidait kinahatag ko sa inyo, hindi pagdamdang mamon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag sunod sa imo ginsiling, at agis siya sa pagkidait kag pag-iusa, ikaw nga nagkakabuhigang nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagkidait sa Ginoo, yarag hapon sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo. Magkatagay kita sa pagkidait sa inyo tanan. Poderos ang Diyos nga nagawala sa magkakasalanan sa kalimutan. Maluoy ka, Poderos ang Diyos nga nagawala sa magkakasalanan sa kalimutan. Maluoy ka, Poderos ang Diyos na nagawala sa mga kasalanan. Ihatag mo sa amon ang Yari ang Korderos ang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang Kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa kapulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas de Cristo. Amen. Akto sang espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagato ako ngayara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw na bawo sa tanan nga mga butang kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tungod ka hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat. Magkari kabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon tagipusoon. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon. Kag nagahiusa ang akon fokus nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen. Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y ligo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal.
Palihog magtindog ang tanan. Mga buyog ta. O Ginoo, kaluoy kami nga imo ginsagod sang imo balaan nga kalanon. Agod nga magpamati kami sigmap matinuuhon sang mga pulong sa imo pinalangga nga anak. Kag mahimo kami nga mga anak mo sa pulong kag sa buhat. Ginapangayo ramon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluhod ang tanan para sa orasyo impirata batok sa COVID-19. O maluluyon, ka maghinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtublag sa kadamuan kag nagutas sang mga kapulo. Kami nagapangayo nga imo kami tandom sing may paghigugma kag sa imo makalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang amon mga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna sa pagpauntat sa pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nag-obra para sa ikayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sang ikaayo sang ila panghuna-una kag lawas, kabakod sa ila panukyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayo sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sa kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agud magpanikasog kami para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pagkulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sa pagpanibag-o kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesu Kristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Umahal nga Birhen, ikaayo sang nagamasakit. Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Nuestra Señora de Candelaria, Igampo mo kami. Palihog maglingkod anay si makadali. Ginapahibalugid ang tanan nga mga katapos ang PPC nga may ara kita meeting pagkatapos sang alas 9 nga misa sa sining nga aga dira sa aton nga Candelaria Hall. Sa liwat ang mga katapos ang PPC may ara kita meeting sa Candelaria Hall pagkatapos ang 9 o'clock nga misa. Kag aton nga pamatian sa sining bahin ang aton seminarista nga si Kyle Vellesa sa iyang Mayong adlaw mga kauturan po Ginoong Hesu Kristo, ang ministry sang altar servers sang aton parokya, Our Lady of Candles, nagaimbitar kang nagahagad sa mga kabataan nga lalaki kag jóvenes nga nakabato na sa sakramento sa pagkalawat nga mag-intra sa sining matahong nga ministry sa aton parokya. Ang ini nga ministry magahatag sang kag nagahatag sang Christian liturgical formation
Eucharistic spirituality, and knowledge on the sacraments. Ang mga kabataan, pag Covides nga mag-intra, mag-aagi sa formasyon, agud nga makaserbisyo sa altar ng sakripisyo, sa simbahan o sa Kristiyano nga katilingban. Kung sino ang interesado, kag magdugang pagig na pamangkot, baliw kadto sa likod sang aton simbahan, sa aton sacristy. Madamo gid nga salamat. And also, the Sacred Heart Seminary Bacolod is calling all young men and who desire to become priests. The Sacred Heart Seminary is now opening its doors to those who desire to enter the seminary for the school year 2022-2023. Take the first phase of the seminary entrance examination this coming January 15 and 29, 2022, Saturday. Exams will start at 8:30 a.m. here at Sacred Heart Seminary. Wear your face mask, alcohol, and bring along with you 2 pieces of ball pens. The exam is open to the following: incoming grade 11 students, incoming first-year college students, college undergraduates, and professionals. If any questions or clarifications, you may contact through Bacolod Vocacion and Sacred Heart Seminary Bacolod Vocations. Take courage. God bless. Believe, belong, become. Be a seminarian. Be a diocesan priest. Thank you. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kabay bendisyonan kamatanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa paghidaet. Salamat sa Diyos. Palakpakan nato ng Ginoo. Mayon iyaya at ating ibunyasya. Pagkaligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, at siya sa mundo'y tumubos, langit at lupa, araw at talan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos at tanan, Hallelujah. At isigaw sa lahat, kaibigan niya'y wagas, kayong lukat sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat, at sumaya. Sabay sigaw, ang ngalan niyang ang ining-ning ng bituin, liwanag ng Diyos, sumahati, langit at lupa, araw at talan, ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos at tanan. Hallelujah! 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 Time check, 43 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 isang aga mga kabombo. Good morning, no? Subong adlaw, Enero 9. Tuig 2022 sa second Sunday of the month, no? Ikaduha ng Domingo sa tuig 2022. So once again, welcome sa inyo, no? Good morning sa aton mga listeners mga nagatanaw mo sa aton subong sa Facebook Live, no? Especially sa YouTube, no? Hindi ka mo magalipat dira nga i-click nyo ang subscribe button para kamo ang ma-update, no? Ang may notification bell da bala, no? I-click nyo na ang yung notification bell every time nga mag-post ang Bombo Radio Bacolod sa mga latest programs, no? Kamo ang ma-notify kag makasunod man kamo sa mga latest happenings, no? Sining nga mga tiniyon, but also, no, subong aga sa mga Sunday Mass, no? Every 6:30 in the morning kita ang
kami diri ang magadulong sa inyo sang live Santos Camisa nung dito halin mismo live sa Our Lady of Candles Parish. Kaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin. So mga kabombo, tunto na ba anong bago lang gid man natapos Santos nga misa kagabalo naman kita nung dapat every Sunday morning di daw kinaandan nga naton nga magapadulong sa mga simbahan. So paagi man diri sa amon, diri sa Bombo Radyo, sa atong mga kultura nga do alang-alang man makapadulong sa mga simbahan, no? Kami kamo upo na lang sa amon, no? Paagi sa pagpamati, no? Sa radyo, kag pantano sa Facebook, kag mismo sa YouTube, no? Di ka mo magkalipat sa 6:30 sa lilisuan kung sa mga radyo, no? Sa Facebook live, search nyo ang fan page sa Bombo Radyo Bacolod, kag sa YouTube, no? Bombo Radyo Bacolod. Sige. No, so mga kabombo, ibalikan to nato ng patrol. Kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobato, no? Together with Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. Bombo Gracelyn, good morning. Please come back. Yes, Bombo Andrew, again, live kita sa Our Lady of Candles Parish. Kagwag ulanggid natapos ang aton Santos nga misa. Kaupo daton celebrante nga si Monsignor Felix Pasquin. So, Bombo Andrew, well nga nagahulat kita kay Monsignor Pasquin. Yes. Aton danay, no, nga i-greet aton mga kauturan. No. Kay bago ulanggid tapos aton nga Santos nga misa. Kabay pa, no, nga na-refresh ang ila sini nga mga soul, no, mind and heart and bugos na nga body Bombo Andrew. Nainchakto gid Bombo Gracelyn, no, every Sunday morning niya laingid man niya kung ikaw makapatibla sa amon nga mga pulong bala, no? Kag ikaw din ma-bless gid bala, kag ikaw ang ma-refresh kay syempre for the whole week bala nga ado ka mga stressful nga mga mabatian mo nga mga hitabo, no? So every Sunday morning dapat balik kita sa iya, no? Pasalamat kita sa mga grasya nga nabaton naton subong kag pangamuyuan man nato ng itong mga kauturan man subong nga pamproblema man wala Bombo Gracelyn daw damo lang mga concerns and worries bala sa sinibing nga sitwasyon kay kabalo kita gabi ang problema, no? Subong sa kada isa sa aton kay iban to problema sa trabaho, problema sa kaayong lawas, no? Kaga problema man Bombo Gracelyn sa sa pamilya kagong sa pagid man dabi, no? So dapat paagi sa pulong man natong mabatian, no, sa nga gindulong mismo ni Monsignor Felix Pasquin, kita ang magmagaan lang ato nga nabatyagan Bombo Gracelyn. Yes, insakto gina Bombo Andrew. Bisan ano pa nga mga problema, mga pagtilaw aton maagyan, di dapat kalimtan nga ang Ginoo wala nagakalipat sa aton, no. Kabalugid siya kung anong mga kinahanglan ta, kung anong mga gina-experience ta. So dapat kita di man magkalipat sa iya muning pamaagi man, no, sa pagsimba, no, kada Domingo. Amo ganagan ni Bombo Gracelyn, no, ti alin pa niya sang una yang selfless kini nga atong Dios, no. Kay siya way gid siya nagakalipat sa aton, kita gani nagakalipat pa Bombo Gracelyn miskan sa mga simple lang gid lang ang mga butang nga magpasalamat bala sa iya, no, sa mga grasya nga mabato binaton na adlaw. Ti mo ni for example pagbuklat sa aton nga mata, makitandayan naton kung ano katahom ang iyang mga hinimuan, no? Tapos ang hangin nga nagagwa sulod sa aton nga ilong kagang pagkaon nga ginakaon taman wala do Bombo Gracelyn. Amo na bala ang mga simple nga mga regalo nga halin sa iya. So dapat kita, no, bisan pa paano take time mga 3 minutes na dabi o kung 5 minutes labi nga maka na ganay Bombo Gracelyn, maka kaugalingon mo bala, no, tiyempo sa self mo nga mga 5 minutes labi makapangamuyo kada makapasalamat ka sa iya, no. Makapangayo man tabi sa mga sala pasensya sa mga sala, forgiveness ato nga mga sala nga naubra Bombo Gracelyn. So why ba na, no, hindi why matada pierdihon kay mismo nga aton nga Dios si Bombo Gracelyn is giniya, no, forgivable gini nga God kag kind Bombo Gracelyn. Yes, itsakto na Bombo Andrew, wala kita may maipadayaw, no, sa aton nga mahal nga Dios. Kundi, no, ibalik taman ang pagpalangga siya kay mismo Bombo Andrew aton nga ginhawa every second halinggid sa iya, no. So dapat hindi kita magkalipat, no, although nga na-occupy na bala aton nga mind, no, sa mga nagakatabo sa sini nga panyempo, no. Dapat tagaan tagit tiyempo bisan isa ka oras, isa ka semana sa adlaw sa Domingo magsimba kita kay ang aton nga Ginoo ang bahala sa tanan. So Bombo Andrew kanami isang humiliya, no, nabatian ta kagina sa pamaagi man sa pag
share sa aton sa aton nga celebrante nga si Monsignor Felix Pasquin. So sini nga Domingo ginaselebrar ta ang pagbunyag no kay Jesus no kag kita tanan no ginbunyagan man maglulutod kita no pamaagi man sa pagbunyag ngin isa na kita ka anak sang Dios. So babadro aton nga tagaan no sang hustisya bala no nga kita mga anak sang Dios mangin instrumento kita sa iya sini nga napagugma kag sa mayong balita ipalapnag ta sa aton mga kulturan sa sini no nga panyempo nga kadamo kita na ginaatubang pa. Oo, insakto ginabombo Gracelyn. Pero ti kamusta dra subong ara ni si Monsignor? So pamadro nagahulat kita no Okay. naga-ready Sige. si Monsignor sa likod no sa aton lang hulton while nagahulat kita ang aton mga kauturan mo Andrew nga nagsimba ang nagwa na no. So damo man lang sa Kagina. bilimba. Yes, kagina mo Andrew, ang tiyempo ta suligid no, nagagalom. So buong may init na kita nga makikita no. Oo. Ti mayo na bombo Gracelyn ti sa mga kultura mo lang naton subong aga. Amo lang gid maning tiyempo nga makapaglaban sila mo daw. Dako gid maning bulig man ting init subong. Okay pila makaadlaw bombo Gracelyn nga kitang naka-eksperyensya sa malawig nga tigululan no maulan nga panahon. Ting iba ni sa ato bombo Gracelyn do na supot ning lagaw. Yes, Andrew, isa na ko. Oo. Okay. Wala ko naging natago. Pero ang iba, no, gapalondri, isang iba niya, kuso-kuso lang gamay. Walay dahil. Oh, exercise mo na, ano, ginapin ng mga size sa mga paglaba. Sige, no? So, Bong Gracelyn, well, pasalamatan, tagining tanan, no, nga anong nakatabo bla subong, especially subong adlaw sa Domingo, celebrate again no? Let's be thankful lang no sa kay By the way. Yes, Bombo Gracelyn. Andrew, ari na si Monsignor Felix Pasquin, no? Good morning dira kay Monsignor. Si Mana, wala siya. Si misa, Father Zalde Orola to ang aton nga no? Ang celebranto no? Sakto gid mo Andrew. Okay, sige. Sige. Si Monsignor Felix Pasquin. Good morning. Monsignor, mayong aga. Happy Sunday. Gracelyn, mayong aga. Bombo Andrew, yes, mayong aga. Father, good morning. Mayong aga sa inyo nga tanan. Si May Kalipay, gina-celebrate naton karon nga Domingo ang piyesta sa pagbunyag sa kay Jesus Christ. Kag ini nga piyesta amo ini ang official ending sang Christmas season. So magasugod na kita sa ordinary time nga ginatawag. Karon ang mensahe sang piyesta sang pagbunyag sang aton Ginoo amo nga ang pagbunyag nga ginintrahan ni Jesus Christ sa River Jordan, pagbunyag ato ni John the Baptist para sa mga makasasala. Karon ang Ginoong Hesukristo nag-intra sa ato nga bunyag hindi tungod pero wala sa iyasing sala. Pero nag-intra siya tungod ipakita niya kay ipabatyag sa tanan sa mga makasasala nga siya nagaisa sa ila, nga siya wala nagasikway sa ila, nga ang Diyos wala nagakondenar kundi nagkari siya sa pagpakig-isa sa ila sa tanan nga mga makasasala agud nga luwason sila tanan, luwason kita tanan. So minang matahom dira sa pagbunyag ng aton Ginoong Hesukristo nga siya may madagsugod sa iyang misyon sa pagluwas sa aton tanan. So importante nga kita sa pagbunyag sa aton nangin anak kita sang Dios. Kagani magkabuhi kita nga anak sang Dios, ikabuhi naton ang aton nga pagkabinunyagan. Wow, kanami, no? Sang mensahe, Ma'am Andrew, ni Monsignor Felix Pasquin, sini nga Domingo. So, Monsignor, may dugang ka pa? Makadto naman kita sa ordinary time, pero botang balon sini, ang Diyos padayon nga nagapanghikot sa tanan nga tion sang aton nga pagpangabuhi. So, ang aton nga pagkabuhi bilang mga binunyagan, mga anak sang Diyos, amo nga kita magkabuhi nga Kristohanon. Wow, very beautiful. Again, no? Alin kay Monsignor Felix Pasquin. Thank you, Gid, Monsignor. Kag happy Sunday again. Okay, maraming salamat. Happy Sunday sa inyo tanan. Thank you, Mandabo mo Gracelyn, no? Sa kay Yes. Monsignor Felix Pasquin. Well, that's nice.
Actually, Bobo Grizzly, doon nagpamag-ana bala sa atong mga balatyago, no? Especially nga mula bala mga say sa mga pulong ato ni gina-absorb man no? I-internalize naman bala o kung i-reflect naman Bobo Grizzly in times no sa nga mo ni nga problema, no? Kaga ang iba natong mga kulturan nga ara sa kalisod, no? So i-reflect para makita ang ma-refresh man kag magmagan mga aton nga balatyago Bobo Grizzly. Yes, Mamo Andrew, ang isa ka pulong no nga naga dugang sa aton no sa pagpangabuhi nga mangin matarong kag maayo kaupod aton sini nga Ginoo kag ang aton permi nga dumdumon nga ang isa ka pulong nangin isa ka tawo no kag amo na ang aton manluluwas nga si Jesus Christ. So wala ka dapat kabalakhan no kung ikaw nagatubang sa mga problema Bombo Andrew. Think positive lang. Insakto gid din no kay kabalo ka Diyos mo mas dako na kay sa problema mo. Yes, Bombo Andrew. So dapat ang aton siningay moon magdalagan kita no mangin mauna kita sa tawag nga race, no? Especially sa natubang tasubong nga virus sa gapon COVID-19. Correct, good. Sige. Bombo Grace Lane, thank you, good. Yes, Bombo Andrew. Live kita diri sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Grace Lane Lubaton taga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Nabatian natin si Bombo Grace Lane Lobaton live sa Our Lady of Candles Parish. Kaupo sa kay Monsignor Felix Pasquin. So mga kabombo, no, nabatian naman to naton ang dugang nga mensahe ni Monsignor Felix Pasquin subong nga adlaw sang Domingo, Enero 9, tuig 2022. So time check 54 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sang aga. So mga kabombo, standby ka mo dira kay magasugod na dugay-dugay ang ato ning radio magazine program Good Morning Philippines. Pero antes sina maghatag ko na sa plano ng mga importante nga mga panumdoma. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!